listener. Good morning, mga ka-aksyon! Kamusta ka mo? Happy Monday, good everyone. And of course, subong adlaw ang big day ni Aksyon Eden Aboso kay nagaselebrar siya sa iya ika-25th birthday. Subong nga adlaw. So, in behalf of Aksyon Eden, kay since day off niya subong, so hindi siya mabatian sa kahanginan, kami nagapasalamat sa inyo mga ka-aksyon. Good morning kay Rodlin Alvarez Bayabado, Sheila Alagos, kay Lilibet Villanueva, kay Bia Jonathan, kumparing Bia, ginagreet niya si Aksyon Eden, Action Boy, birthday subong adlaw. Big day subong. Birthday na Aksyon Eden subong? Oo, ikaw pa yung nakapula. Bongga. Magaling ka nagpula ko kay birthday agili. Oo. Kumbaga ikaw ang nag-ano sa iya, nag-representative ka na subong. Kasi wala sa subo, ako ano yung ma-represent. Oo. Kay day off yate, hindi siya mabatian sa hanginan, Action Boy. So, ako lang anay. Ako lang na mga pula. Oo. Manok na pula ka sa Good morning man, Gemma Villeza, sa may Jeddah. Kay Jenny Arguelles de Catoria, maayong aga sa imo. Kay Josette Magua de los Reyes, good morning. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning, Ma'am Luing. Kita na sila gabi ni Kwan? Yes. Ni Aksyon Eden sa Bantayan. Naglagaw-lagaw to sa Aksyon Eden. Okay. Nag-pre-birthday celebration siguro. Bongga, gidyan no. Padalaan. Bantay, pagidlakaran ang pabongga. Kay may pa-photoshoot sa Action Boy. Padalaan sa isa kadahog ng butong niya. Perte si Ma'am Luing, no, maalwan, ganyan si Ma'am Luing. Thank you, gid kag. Dali lang pagsaka ko rin sa Sabado, may nagbilin ko naman eh. Teka, iya to ni Kwan. Kay Aksyon Eden, to nalipat ko magambal sa iya. Ay, te. May balot pa to. Gani man. Nalipat ko magambal sa iya. Ate, sige, kaya tutubala sa ako. Ginatag sang guys. Teka, ikaw ma? Ate, yan ang Aksyon Eden. Te, paglantaw sa balot, nagitom na ang sulod. So, good morning pagid kay Dennis Richard Tuboroma. Good morning sa imo, Dennis. Happy birthday ko no kay Aksyon Eden. Anong Lazada? Ay, kay birthday. Birthday man sa nga co-teacher ni Kwan. Ni sino? Ni Ma'am Luing, si Mylene Ay, okay, Amor wala ko Casiano. nabasa na. Okay. Te, sige, Happy sige. birthday man, Ma'am Mylene Amor Casiano. Okay. Kag kay Alex Monteza, good morning man sa imo. Kay Ninita Calamba Figueroa, good morning. Thank you. Kay RJ Naizi, Fabol, good morning. Si Action Boy, ikaw naman ko. Kay Donna Navarte Macario, happy Monday man sa imo. Sa kay Athea Kim Eriman, good morning. Joseph Pacifico, watching live from Mayor's Office San Enrique. Morning dra kuno kay Jonald Garda. Si Alex Montesa nagatamyaw man kay Aksyon Eden. Si Michael June Season, happy blessed birthday kay Eden. Good health and God bless. Damo sang katamyaw no. Happiest birthday man halin kay Ma'am Van. Mayo nag-send sa 100 stars. Thank you, Ma'am Van. Thank you, Ma'am Van. Rock na rock mungon. Sampat gid kape kag Aksyon. Tamyaw yung asawa si Arlene kag magulang ko nga sa UK. San Marga pamati gid, no? Sa kay Ray Baryoga, tamyaw lang family Baryoga sang Barangay Pandanon DSB nga naka-monitor man. Vicente Semeliano, Jocelyn Song Comedia. Oh, hi, good morning. Lionel Gulmatico sa Philadelphia. Sa MV Rosalia sa Philadelphia. Art Babiera, good morning man kag sa Babiera family sa Quezon. Cory Vidaha, maayong aga man. Tess Patanaw Asibedo. Kag kay Bebs Esmil, gina-birthday niya man. Ginagreet niya man asawa niya, birthday. Si, ang bana niya gali, si Johnson Ismael. Happy birthday. Happy birthday! Ginagreet niya man si Ma'am Eden. Si Ma'am Eden. Marikyat. Marikyat. Sa Sitio Bungyo, di Mamaylan. Oy. Joval Trinidad, good morning man.
Kag si Jocelyn Comedia, ginatamyaw niya ang makapakaisa sa San Diego, California, si Donna Robles Prodigalidad. Sige, go Action Doors. Good morning man kay Joanne Tumulin. Maayong aga sa imo. Kag may aga man sa gahaton kag Tumulin family. Sang La Plata. La Plata 2. Guro Bago City, Action Boy. La Plata. Oo, dapat kabalo ka na taga Bago, ka-charot. Basi bago nga sa division to nga way pa nakutos ang patindog. Okay. Kay Miss Carol Montoya, good morning man. Yes. Kay ginatamyaw niya gid happy birthday si Action Eden. Kay Miss Kelly Jelly, thank you sa 100 stars, Miss Kelly. Thank you, Miss Kelly. Yes, kag happy birthday man kay Action Eden. Kag good morning sa tanan nga members sang Energy Fans Club. Kay Mr. Biboy Villasor, good morning man. Dra sa may Pandanon DSB. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Maninoy, Michael, kag tanan-tanan. Standby na sa atong mga balita lokal. This sponsorship is brought to you by Joe. Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Kinsunog sa Philippine Drug Enforcement Agency kung sa Region 6 ang kapin 12.5 milyones pesos nga balor sa illegal nga droga kahapon sa isa ka crematorium sa barangay Balabago, Haro, siyudad sa Iloilo. Ang mga droga ang kinsunog ang na-recover sa mga suspetsado nga nabamat-batanas ang korte kang ibang gikan sa mga law enforcement agencies nga kalakip sa court orders of destruction. Kalakip sa maginsunog ang 1,813 ka gramos sang shabu, 1,012 naman ka gramos sang ginbulad nga marijuana, kag liso kag mga bulong nga nagabalor sa masobra 74,000 pesos. Na-recover ang masobra 100,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu sa bypass operation sang gintingob nga puwersa sang Philippine Drug Enforcement Agency o Confideya Negros Occidental, Coast Guard San Carlos Substation kag San Carlos City Police Station sa siyudad sang San Carlos nagligad nga adlaw Marso 27. Nadakpan sa bypass operation sanday Eric Ernesto Cruz alias Eric Villanueva ang ginatumon nga drug den maintainer, John Win Bora, Romulo Di Asis, Chadney Mohar, Delphine Mahusay, Patrick De Lima, kag Jundelo Cabaron. Nakuha sa bypass operation ng 15 gramos ng illegal nga droga, mga rolling tin foils na ginahimo improvised tutor, glass tutor, gunting, kag mga disposable lighters. Preso karon ang 7 sa custodial facility sang San Carlos City PNP. Nakadoble alerto karon ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental sa ika-52 nga anibersaryo sa New People's Army karon nga adlaw Marso 29. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, pagi sa simultaneous meeting sa mga opisyal sa kapulisan, nakahanda karon ang mga otoridad sa posible pagpang-atake sa mga rebelde. Ginpasalamatan man ni Donasco ang mapungluyo sa mapakita sa ila suporta sa kapulisan kag militar. Kalakip na dire ang pagpamatok sa komunidad sa mga rebelde pagi sa pagbutang sa mga tarpaulin, mga posters kag iban pa nga nagapakamalaot sa NPA. Nagapanawagan man si Donasco sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang makabataan para malikaw sa recruitment nga ginahimo sang NPA. Marami tayong gagawin, no? Para nga labanan ang maaaring pagsugod ng ating laban na NPA. Salamat ko na lang din po, Sir Alvin, no, sa mga komunidad kasi marami silang nagpo-post na no to NPA, marami pong kumukontra, maraming kumakasal sa NPA. Ang kabahin sa pagpahayag ni NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco.
Ginsunog sa managtambong sa duha ka adlaw nga peace rally sa Banwa sang Calatrava kag Toboso, probinsya sang Negros Occidental ang bandera sang Communist Party of the Philippines, New People's Army o kon CPP-NPA. Sa ginpatigay nga peace rally masobra 200 ka matumandok sa Banwa sang Calatrava kag Toboso ang nagpakigbahin. Sa statement sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army, ginapakamalaot sa mga tumalambong ang ginalegar malaing nga buluhaton sang Communist Terrorist Group kag nagpaambit sa iya nga testimonya sa ginalegar malala nga ginagyan sang anay rebelde nga si Kadjoros sang siya ang yara pa sa hublag sang mga rebelde. Ang mga nagtambong nga ang mga tumalambong ginpangunahan sa ilang mga kapitan ang nagpanumpa man nga hindi pagsuportahan ang CPP-NPA. Samtang nagapakatubang karon sa kaso nga paghupot sa illegal nga armas sa isa ka 31 anyos nga lalaki matapos nakuhaan kahapon sang armas lutang sa sulod sa iya puluyan sa Purok 3, Barangay Mangbugsay, Banwa sang Kawayan. Ang suspect kilala kay Jimmy Encarnacion, 31 anyos, residente sa mga lugar. Sunod kay Police Major Lowell Garinganao, nakalambot sa italawpangod sang kapulisan nga nagahupot sa illegal nga armas sa Encarnacion rason nga paagi sa search warrant nga gin-issue sang korte na usisa ang puluyan ni Encarnacion kag na-recover ang isa ka unit sang 38 caliber revolver loaded pa sang 6 ka live ammunition. Duha nakuha man sa otoridad isa ka homemade shotgun kun sulpak kag duha ka bala nga sang 12 gauge shotgun. Si Encarnacion ang nahunong karon sa custodial facility sang Kawayan Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, preso karon sa Police Station 7 ang isa ka lalaki matapos ginserbihan sa warrant of arrest taknas 11:40 kahapon sang aga sa Purok 2, Barangay Cambaros, Banwa sang Pontevedra. Suro kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 7, paagi sa manhunt operation sa otoridad tigay nga naresto si Alfred J. Tembrevilla, 28 anyos, residente sang Barangay Tabaw, Banwa sang Valladolid. Si Tembrevilla ang may kasong rape kag wala sang piyansa nga gintalana para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Masobra 9,000 ka kaso sa COVID-19 na dugang sa Pilipinas kahapon nga adlaw. Samtang 94 sa mga Pinoy na balaka nga matapikan sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa aksyon.
Yes, good morning na. Liwat kag Sakay Marico Jean Buarom. Good morning. Kag ginag-greet nilang ang iyas ning anak nga si Jeline. Watching live sa Canada. Happy birthday sa imo, Jeline. Halin sa imo mama, Jean Buarom. Kag kay Glenda Fraico Rendon. Ay, good morning man dira sa imo. Sa iya pamilya ko sa Bago City. Sa pamilya Fraico. Kag sa batch 82 sa RTNHS. Ay, batch 82 ni sila mo. From all of us here sa Moncayo, Davao de Oro. Good morning ka. God bless you man, Glens, no? Dira sa imo. Sa kay Sally Di Sousa, watching from some village. Josette Magua de los Reyes. Ginatamyaw niya man si Eden. J.R. Pilahio. Art Babiera. Good morning. Renan Payongayong. Angel Grace Panhilason. Good morning man. Monitor na sa North Pacific Ocean. Ay, barko sa siguro kung nagalangoy sa North Pacific Ocean. Doon na nada ka bagay. Either nagasakay sa barko or ato sa galangoy-langoy sa North Pacific Ocean. Tani ikaw, maka-swimming ka man sa Pacific Ocean. Ay, hindi. Kuya, bala. Bahala na dira, Aksyon Boy. Ay nga, isa tani bala ka... Jennifer Cortez, happy birthday kay Action Eden. Bebs Esmil, Michael Tonog Purano. Rolly Istoya, good morning kuno sa kay Gladys Mandera sa Himamaylan. Isabelita Heroy. Upod sila ni Ma'am Jo Dian kag Jacob sa Barangay Handumanan. Kag kay Sam. Guillermo Clarito, happy 12th birthday ko na kay Ma'am Eden. 12, gini mo yato. Kala. Jack Pinonggan. Sige. Lilian, classmate. Lilian Bermudez. Good morning man. Jean Pabilio. Watching from Makati, back to lockdown again. Okay, 4 days ma lang, no? Starting today. Hasta sila sa April 4. Ay, oo, gali. Hindi gali. So, mga one week? Starting today. Ang hindi, 29. ECQ dito sa Metro Manila. March pang, Metro Manila. Oo. March ECQ. 29 to April 4 sila Action Boy. 1 week. 1 week. Oo. Ang ng Metro Manila, kag-apat ka mga kaiping lugar. NCR plus bubble. Yes. Okay. Kay Marlene Octavio. Kay Vicente Semiliano, of course. Kuha sila ng check-in hotel ni sila bla mo. Good morning. Dara sa inyo. Arniel. Watching live samtang kapangapi. Marilo Kahilig. From Barangay 1A, Manapla. Lita, Tagamulila, Limaco, Maing Agaman. Sige, gobe, Action Doors. Thank you, Gid, sa stars. Sino nga, tag? Charot lang. Ang stars pa lang si ang Joel mga... Baltrinidad. At least kay effort siya type Action Boy. Gani, man. Thank you so much. 100 stars only, Correct. Nadula nga akong ginapang siling ko Gidors. Ay, nadula. Action Boy, mga comments na out ko. Gali. Oh, Si Ma'am Vanessa Mayog, natamyaw niya si Noel Amar, Kili Jelly, Mili Oligo, sa MM Body Cafe, sa Tangub. Rolly Lumayag. Diri na ko yan nag-start kay Miss Homa Lumena, ho? Ginatamyaw niya si Layola family, no? Din ka na, Robert Roma. Layo pa ko. Hindi ko Layo ka pa? Neil Brian Baluis. Watching live, no? Alex Fuentes, good morning, man. Lian Gario Lamayen. Ari ka na. Go ka na da. Miss Homa Lumena, good morning. Kay Christ, Carrie Paul Javier Tanatan, good morning man sa imo. Mamalandong kita kuno subo nga Semana Santa, Action Boy. Yes. Kaga Action Boy fasting, Puasa. Lilibeth Gotera, good morning dra sa may Payaw, Binalbagan. Felinora Oliveros, good morning man dra sa may La Castellana. Kay Rodolfo Junjun Balkin, maing aga. Sige, standby anay ha. Mga balita national. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Naka-record ang dugang 9,475 kababago nga kaso sa COVID-19 ang pungsod Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 721,892. Sa pinakauli nga datos ng Department of Health, 105,568 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Naduga nga naman sang 22,000 ang nag-ayo sa balatian nga nagdala sa kabilugan nga 603,154. May dugang 11,000 ka mga persona nga nagtaliwan bangod sang balatian nga nagdala tanan sa kabilugan nga 13,170 ang death toll. Madamo nga Pinoy ang nagakabalaka nga matapikan sila sa virus kung hindi magpabakuna. Ini nagwa sa ginpatigan nga survey sang Pulse Asia sa diin 94% ang worried o kung nagakabalaka nga makaangkon sa COVID-19 samtang 3% lamang ang nagpahayag nga wala sila tuman nga nabalaka kag 3% naman ang wala gid nagakabalaka. Sa kaangay nga survey ginapamangkot man ang mga respondent kung ano nga bakuna batok sa COVID ang gusto nila nga ibakuna sa ila. Ginpili sang 52% ang Pfizer, 22% ang gusto sang Sinovac, 6% ang AstraZeneca, kag 3% ang Gamaleya Sputnik 5, 1% naman ang Johnson & Johnson, Sinopharm kag Moderna. 0.1% naman ang CanSimo kag 0.04% ang Novavax. Samtang 9% naman sa mga Pinoy ang nagpahayag nga magapabakuna sila kung ano ang available nga bakuna, kag 6% naman ang hindi gusto nga magpabakuna. Handa naman ang gobyerno nasyonal sa paghatay sang ayuda sa tanan nga mga mamumugon nga nadulaan sang trabaho sa NCR Plus Bubble bangod sa ginapatuman nga istrikto nga lockdown. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, preparado ang gobyerno sa paghatag sang financial assistance sa mga nadulaan sang trabaho ilabi na ang yara sa formal employment kag mga overseas Filipino workers. Sa datos ni Bello, kapin 71,000 ang nadulaan sang trabaho sa sulod sang 2 ka bulan matapos magsira ang pila ka mga establishmento. Ginadumilian ng staycation sa mga hotel sa National Capital Region o kon NCR Plus nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Sa ginpagawa ang advisory sa Department of Tourism, ginpahayag nga ang mga hotels, resorts, apartment hotels, motel, kag iban pa nga mga kaangay establishmento sa lugar nga ginpaidalom sa ECQ ang ginadilian nga magbaton sa mga customer o kon staycation. Pagpatahag naman ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ang mga turista nga yara na sa mga accommodating establishments ang Domingo sang gabi ang panugutan nga makatiner tubtob sa adlaw sang ila bookings. Ginpasalamatan naman ni Puyat ang tanan nga staycation hotels nga nagpahanugot sa mga guests nga maka-rebook nga wala sa nga penalty. Nagahinyo naman ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ang pangamuyo para sa safety sa matumulo sa National Capital Region kag 4 ka mga probinsya nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine kasunod sa liwat nga pagsaka sa COVID-19 cases sa among mga lugar. Sa statement ni CBCP President Archbishop Romulo Valles, una siya gininganyo ang publiko sa pagpangamuyo sa Oratio Imperata. Dugang paging panumduman ni Valles nga hindi pagkalipatan sa pag-upod sa pagpangamuyo ang mga pigado kag ang mga mamumugon nga nadulaan sa trabaho. Ginahinyo man sa CBCP ang publiko nga magpalambot sang bulig sa mga kinahanglan.
Nagaupod na ng simbahan katolika sa pagpanumdum nga sundo ng tanan nga public health standards kag hygiene protocols ilabi na sa mga aktibidad sang simbahan. Kag sa katapusan nga balita national, nagluntad ang 302 ka volcanic earthquake sa Taal Volcano sa sulod sang 24 oras. Sa 8 a.m. bulletin sang FIVOS, kahapon nga adlaw ginpahayag nga 302 ka volcanic earthquakes. 184 diri ang naglawig sang isa. Tub-tub 12 ka minutos, samtang ang 118 naman ang ginakabig nga low frequency volcanic quakes. Ang bulkan ang nagapakita man sa pagtaas ng magmatic activity. Nadiskubrihan man sa FIVOS ang ground deformation kag ang paglapad sang Taal region pagkatapos ang paglupok sang bulkan sa dong Enero 2020. Ang Taal Volcano ang yara sa gihapon sa Alert Level 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio. Ang D3 Bio pinakabago, garantisado kag epektibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Happy birthday ka no kay Aksyon Eden, Helen, kay ma'am niya Romela Arevalo. Teacher niya. Yes. Kaya nag-greet man si Ma'am Romela, din niya happy birthday sa akong very talented ni student. Talented nga daan niya sa Aksyon Eden. Of course! Happiest birthday kay Aksyon Eden Aboso. Happy birthday. Karon kay makanta ta sa alas 7. Yes, Perfect. preparahan. Katong time. Preparahan ta. Kay Ma'am Rona Rina Trava, good morning. Ay, yes, Aras Ma'am Ronald. Standby na kita sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.